Okay, mayong hapon naman no sa tanan-tanan natong mga viewer, mga subscriber no diri sa aton YouTube channel. Welcome gid ang tanan diri sa aton YouTube channel ang Pirot Haranista. No? Magadulong naman ako sa inyo sang isa ka ambahanon no. Nga ini pagwano naman ini sa inyo pamatinan no. Kaga gadulot ko sa inyo pero antes na yari ana ang pila ka mga shout out no gikan sa aton mga nag-message diri sa aton no. Gina-shout out gali sa mga masunod no sa mga Bormilado family sang Santo Rosario Anilaw no kag subuman sa kay Toto G Kulit no kag sa kay Puli siya Siko channel no kag sa kay Margie Gaho sa barangay Lokmayan Nueva Valencia Guimaras no kag sa mga Sulungon family dira no Sandaya Winnie Boy no o kun Win Boy no kag sa kay Roy Wens no James Noy grabe mga kaga John Dick no mayong hapon lang din sa inyo kung malipayon lang pagka tutok diri sa aton YouTube channel. Okay, no yari ang ambahanon nga gadulot sa inyo ining ambahanon nga nagatigulo sinugid-sugid. Dili magpatis ang sinugid-sugid nga ikaw ang akong ginluiban sanglit madamo ang hisa kag sulay sa matamis nga aton pagdaluay. Kung gusto mo nga mapamatud-an paghigok mang hintip kag dalisay kasing-kasing ko buksan mo kag hisayran ikaw ang ginasinggit sining hapon dughan wala mo lamang mahisayran ang balat yago ikaw lang ang unod sang tagipuso bisan pa nakasakit ang mahiago kung ina ang idulot mo kalipay na sa akon dili magpatis ang sinugid-sugid nga ikaw ang aking ginluiban sanglit madamo ang hisa kag sulay sa matamis nga aton pagdaluay. Kung gusto mo nga mapamatud-an paghigog mang hintip kag dalisay kasing-kasing ko buksan mo kag hisayran ikaw ang ginasinggit sining hapon dughan wala mo lamang mahisayran ang balat yago ikaw lang ang unod sang tagipuson
nakasakit ang mahiagom. Kung ina ang idulot mo, kalipay na sa ako. Okay, no? Yato ang bano ang nagatigulo, sinugid-sugid kaga ginaano galid na sa aton, no? Ginasakdag o kung ginadulong sa inyo sang Evergreen Herbal Capsule, no? Pwede nyo na rin mabakal sa mga butika, sa mga parmasya, no? Sa naglalain-lain ng mga butika, mabakal na ninyo ining Evergreen Herbal Capsule, no? Basta produkto ni Doc Hiko, sigurado nga epektibo. Ari, no? Itulong naman sa inyo yung isang kampahanon nga nagatigulo, no? Langit nga nagatamod. Nagkahula ining kasing-kasing ko, ginahalang ka sa mga ginpanogan mo, adlaw gabi lamang ang pagpangamuyo. Kung tani may katumanan ang mga handom ko, o langit nga nagatamod sining kahimtangan, tanto ka ang kasing-kasing kag ang kamot nga maalwan. Ang hamili mo nga bugay akong ginalauman, toy-toyi ako o Diyos ko sa akon padulungan. O langit nga nagatamod sining kahintangan, tudloy ako sang himuon ko diri sining kalibutan. Kalagkag kabuhi ko sa imo ko ginatugyan, ang imo kinabubuton, amo ang matuman. Nakahula ining kasing-kasing ko, kinahangkag sa mga ginpanogan mo, adlaw gabi lamang ang pagpangamuyo. Kung tani may katumanan ang mga handom ko, o langit nga nagatamod sining kahimtangan, tanto ka ang kasing-kasing kakamot nga maalwan. Ang hamili mo nga bugay akong ginalauman, toy-toyi ako o Diyos ko
padulungan. O langit nga nagatamod sining kahimtangan, tudloy ako sang himuon ko diri sining kalibutan. Kalagkag kabuhi ko sa imo ko ginatugyan, ang imo kinabubuton. Amo ang matuman, o Diyos nga gamhanan, ang kabuhi ko sa imo lamang. Okay na, ito ang aton nga banon nga nagatigulo langit nga nagatamod kaga. Amo lang nanay ang aton nga idol man sinyo. Bantay lang ninyo naman ang masunod naton nga i-upload diri sa aton YouTube channel Pero Taranista, no? Kay sa pilak adlaw ang ginapangabay ninyo nga may butangan naton sa mga lyrics maabot din na sa masunod mga inadlaw. Hindi lang ko tugaan sa inyo. Okay, madamong salamat. Kag mayong hapon lang sa inyo tanan-tanan.